O mangumprata, mga benepisyo nga dala sa pagkaon sa prutas, agud ma-achieve ang healthy lifestyle, ibaloon sa pagtutok ni Zen Kilantang Sasa. Food trip is life. Ini ang pagpati sa mga tao nga ginakabig ang pagkaon bilang hobby, kag syempre, stress reliever. Pero ang overeating, unhealthy gid kag posible magresulta sang ginatawag na obesity sunod sa Department of Health. Makarelate gid diri si Rocky nga sadto aminado nga tuman kadako o kun may mataas nga body mass index. Nangin pagpanghangkat ang iya weight loss journey. Tubtob nga na-discover sini. Through eating fruits every day, na-drop ang ako niya kilo from 92 to 82. And going down siya back to normal sa BMI. And it really helps us na also nga, original namon na realizar nga we also help people nga gusto man magbuhin. Sa giya sang iya doktor, kag sa proper diet, kaupod syempre ang fruits sa lamesa na achieve sini ang goal nga mangin healthy. Suno sa isa ka nutritionist, sa diet plan, wala dapat nagakadula ang mga prutas, kasubong sang avocado, saging, mansanas, grapes, dragon fruit nga makabuligid sa weight loss. Apang, ang pagkaon sini dapat in moderation. Every time nga magkaon kita, so dapat ang pinggan naton naga-include siya sang go, grow, and glow foods. Hindi kita magpatama kay sa pagpatama naton sang kaon, no, dira gid naga-occur ang mga masakit, no, especially ang aton nga obesity and overweight. Kaupod ang partner nga si Irvin, ginapadayon ni Rocky ang pag-promote sang healthy lifestyle. So, kailangan may fruits? Yeah, oo, to make active, di ba? Dapat fresh ang aton fruits nga ginabaliga para sa ila. And then, ang aton nga mga juices, would be fresh gid siya nga ginhiwa, kagin blend. Ang pagkaon sang prutas, ang kinahanglan syempre updan sang insakto nga exercise kag physical activity para everybody healthy. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.